Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sana kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga NPA, isa ka soldado patay sa encounter sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay. Bacolodon nga nakapauli gikan sa Afghanistan, nagalaom nga makapangita sa trabaho. Manugbaligya karne, aksidente nga nasunod ang iyang kamot sa galingan sang karne. Lalaki nga nagadala sa motorsiklo, patay matapos mahulugan sang sinako nga mga paya. Kag, sa tripping ni Ruming, upod kita sa road trip, pakando ni. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, easterlies ang nagadala karon sang pag-ulan sa probinsya. Yara sa gihapon ang Bagyo Isang sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, pero sunod sa pag-asa, malayo ini kag wala sang epekto sa panahon sa pungsod. Sa latest bulletin sang pag-asa, yara sa 1,110 kilometers east sang extreme northern Luzon ang bagyo nga may maximum sustained winds nga tubtob 45 kilometers per hour kag may pagmadlos nga tubtob 55 kilometers per hour. Gina-forecast nga sa Domingo magwa sa par ang bagyo. Ang easterlies amo nagadala sang pag-ulan sa probinsya karon nga adlaw suno sa pag-asa. Sa number 9, masobra sa 7,000 ka mga bakuna nagabot sa Dumaguete City, samtang mga kabahin sang A5 category ang mabakunahan na. Ginbaton kahapon sa Dumaguete City ang 7,020 ka mga COVID-19 vaccines gikan sa National IATF. Inikabahin sa linibo pa ka mga manug-abot nga bakuna sa syudad suno sa kay Mayor Felipe Remolyo. Amat-amat naman karon nga ginasugdan bakuna sa City Health Office sa syudad ang mga yara sa A5 category o kon mga indigent population, samtang nagapadayon man ang pagbakuna sa A1 tubtob A4. Pero suno sa CHO, ilalang ibutang ang mga A5 residents sa idalom sang quick substitution list kag sila ang pagatawgan lang kun hindi mag-abot ang mga una nga nakapalista. Ini ang sulod sa CHO, ginmando man sang alkalde para mapadasig ang vaccination rollout sa syudad. 19,402 na tanan sa syudad ang nakabaton sang first dose kag 16,528 naman ang naka-second dose. Ang bugos nga Negros Oriental ang yara naman karon sa masobra sa 11% sa target population nga mabakunahan. Samtang kahapon, may 61 new cases kag 68 new recoveries ang probinsya. 385 karon ang active cases sa Negros Oriental. Ang Negros Occidental naman may 35 new cases kag 116 ka mga bag-o nga recoveries kahapon kag may yara sang 609 ka active cases. Ang Bacolod naman may 790 ka active cases, 48 ka mga new cases ang kahapon kag 5 ka mga recoveries. Sa number 8, driver sang motorsiklo patay matapos mahulugan sang sinako sang paya gikan sa natumbang nga truck. Napatay si Franco Ibias matapos matumbahan sa mga sako sang paya gikan sa natumba nga truck kahapon sa highway sang Dawin, Negros Oriental. Sa investigasyon sang Dawin PNP, nagadalagan sa highway ang truck nga kargado sa mga sako sang paya sa madulaan ini sang kontrol kag magbunggo sa poste sa kilid sang dalan. Natumba ang truck kag nahulugan sa mga paya ang motorsiklo nga pareho nagadalagan man sa amo nga lane. Dead on arrival sa ospital si Ibias, samtang pilaso naman ang driver sang truck kag iya 4 ka mga pasahero. Sa number 7, tabi-tabi lang sa mga nagakaon. Manugbaligya sa karne, nautdan sang kamot matapos magdasok ang iyang kamot sa meat grinder sa merkado. Naubos kita 5 ka mga tudlo sa isa ka manugbaligya matapos ini magdasok sa meat grinder sang kahapon sa merkado sa Barangay 34 sa Bacolod. Sunod sa kay Major Rabel Sarona, hepe sa Police Station 1, ginatudlo sang lalaki ang karne sa sulod sang grinder sa ginali na lang malapot sa machine ang iyan wala nga kamot. Hinali man napatay sang iyang upod ang grinder pero nagdasok na ang kamot sa lalaki kag nautod gid ang iya 5 ka mga tudlo.
Baguhan pa lang sa trabaho sa meat shop ang lalaki suno sa PNP. Sa number 6, ang molecular laboratory sa Negros Occidental Bacolod Red Cross ang nagapangduha sa output sa COVID testing sa Bacolod City. Suno kay Elizabeth Zavalia, ang Secretary General sa Philippine Red Cross, may 53,900 na ka mga samples ang na-turn over sa laboratory. Suno kay Dr. Pauline Ubial, ang head sa Molecular Laboratory sa PRC, 38% sang output sa Bacolod ang gikan sa Red Cross Lab, kag 43% naman ang gikan sa laboratory sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Isa na katuig karon nga naga-operate ang Red Cross Lab, kag ini ang nagaserbe sa bilog nga probinsya bisan pagani ang gikan sa mga kaiping nga lugar sa Negros Occidental. Sa Western Visayas naman, bahin sa output suno kay Zavalia, panglima ang Negros Occidental Bacolod Molecular Lab sa Red Cross sa 17 ka mga laboratories. Pagpanghangkat naman ni Senador Richard Gordon sa Negros Occidental Bacolod Red Cross Molecular Lab nga mga numero 1 ini sa Bacolod kag Western Visayas. Suno sa chairman sa Red Cross, importante ang COVID testing bangod sa sininga paagi makaluwas sang kabuhi. May 13 ka mga laboratories ang Red Cross sa bilog nga pungsod suno kay Ubial, kay may ginapaabot pa nga ika-14 nga lab sa Cotabato. Magluwas sa swab testing, nagapatigayon man ang Red Cross ang saliva testing. Ginkilala sa Negros Occidental Bacolod Red Cross kagabi sa pagsaulog sa unang anibersaryo sa Molecular Lab ang mga supporters kag partners sini sa isa ka virtual nga programa. From Sagay in the north to Kabangkalan in the south with our off-site collection of specimens. A total of 53,900 samples were tested through our laboratory, and in terms of output, we know that there are 17 laboratories in Western Visayas and we are 5th. And in Bacolod City, there are 5 laboratories and we are 2nd. We are actually at 38% of the output of Bacolod City, whereas Corazon Locsin is 43%. So gamay na lang. Upsan na naton ang Corazon Locsin. But nonetheless, there's so much achievement to celebrate tonight. Sa number 5, ang probinsya sa Negros Occidental ang sa karon may pinakamanubo nga average daily attack rate upon ADAR sa Western Visayas. Inisunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang sa report sa Department of Health, ang ADAR sa probinsya yara sa 1.6% sa kada 100,000 population. Rason nga naging low risk area na sa karon ang probinsya. Ang attack rate nagatubod sa percentage sa population nga at risk nga malatnan sa masakit sa isa ka specified time interval. Nag-isahanon nga probinsya ang Negros Occidental sa Region 6 nga yara sa Alert Level 1 sa COVID-19 suno sa kay Tumimbang. Nagasunod naman ang Capiz nga may 4.51% ADAR, kag Bacolod City naman nga may yara sang 5.75% ADAR. Ang probinsya sa Iloilo may 7.91%, ang Guimaras 8.72%, ang Antique 9.54%, ang Iloilo City 16.31%, kag ang Aklan may 16.61%. Samtang sa datos sa Provincial Health Office nga gin-release sa Provincial Administrator's Office as of August 20, 181,387 ang fully vaccinated individuals sa Negros Occidental. 262,003 naman kabakuna ang na-administer o kung na dapat na. Sa Lunes, sarang na makasugod ang probinsya sa pagbakuna sa mga yara sa A4 category o kung mga essential workers gamit ang donated vaccine suno sa kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz. Sa number 4, Senador Richard Gordon sa pagsinapol sang Philippine Red Cross kag sa mga supporters sini ang nagsiling nga siya nagahatag sang konsiderasyon sa pagpapili bilang presidente sa 2022.
Suno sa Philippine Red Cross chairman, nagapati siya nga sarang siya magdaog pero wala pa sang lubos nga desisyon sa iya nga bahin tuhoy diri. Suno kay Gordon, ang iya nga track record magapakita sang iya nga igkasangkol. Una diri ang mga tikang nga ginpatuman sang Red Cross kontra COVID-19. Sa bilog nga pungsod, nagapanguna ang Red Cross sa COVID testing base sa datos nga ginpresent. Wala labot diri nagabulig man ang Red Cross sa COVID-19 vaccines. Ikaduha, may mga job generation programs na siya nga napatuman nga nagalakip sa iya nga mga naobra sa Subic kag bisan pa sadto anay programa sang tourism ang Wow Philippines. Pili suno sa iya ang ginakahadlukan niya amo nga kun magsala ang pumuluyo sa pagpili sang magapungko nga leader kay man mangin mabudlay na sa pungsod ang liwat nga makabangon. Naghatag sang mensahe si Gordon sa Partners Awards Night nga ginsakdag sang Bacolod Red Cross Webes sang gabi. I am thinking of making myself available for the presidency. And I know deep inside me that I can win. But I'm not yet decided. And I will decide at the proper time. I am not afraid to run. I'm afraid for the country that if they select the wrong leader, patay na naman tayo. And we cannot get back up again. Huwag kayong maniniwala na akala ninyo ang tunay na winners is at the end of the finish line. Hindi sa umpisa, hindi sa survey. Yung survey, binabayaran yan. Sa number 3, ginsugura na sa Bacolod Emergency Operations Center kag sa Bacolod City COVID-19 Vaccination Council ang pagbakuna sa mga empleyado sa business process outsourcing companies nga yara sa graveyard shift. Yara man ang mga lokal nga opisyal sa nauna nga night shift vaccination sa Concentrix Bacolod sa kagabi. Masobra sa 1,000 ang target nga mabakunahan sa vaccination program nga para sa mga yara sa A4 category. Nalakip diri mga call center agent kag iban pa nga mga essential workers. Suno sa kay M. Ang, Executive Director sa Bacolod EOC, plano man sa syudad nga magtala na sang vaccination team para mangin 24/7 ang vaccination program sa Bacolod. Upo diri ang pagtala na sang dugang nga mga drive-through vaccination sites. Inigud mapadasig ang pagbabakuna kag pagpalapot sang herd immunity sa Bacolod. Sa number 2, isa ka repatriated OFW gikan sa Afghanistan ang nagalaom sang dugang nga higayon para makakita sang trabaho sa tunga sang pandemic. May report si Nico Delfin. Pag-abot pa lang sa Bacolod sang 43 anyos nga OFW nga si Rolly Pendon gikan sa Kabul, Afghanistan sang Agosto 14 ang pagpangita sang trabaho ang iya gilayon niya ginpaligban. Okay man, do wala gid kami may mga test tayo nga tension sa pag-demobilize namon. But the feeling is, yeah, we don't have work right after this. But the feeling that with regards to the attack and all, anticipated na siya, but it was not really that na-feel pala namon niya during those times. Pero hindi pa tuya mo na ka-intense. Masobra man sa 11 ka tuig siya nga nagtrabaho bilang administrative manager sa isa ka automotive company sa Afghanistan antes nakabiya didto matapos ang pag-takeover ng Taliban forces. We were shocked. We were shocked na we don't have any more talk. And then, knowing that there is no more support with support coming from the US, so wala kami a choice, hindi ma-demobilize kami. Isa si Rolly sa 20 ka mga Pinoy nga una nga gin-demobilize ang Hunyo antes pa man gin-take over sang Taliban ang pungsod Afghanistan. Istorya niya, didto pa lang sa luwas, napaminsara niya na ang matabo siya pagpauli, parehas ang pilaman ka mga OFW nga halos ubos ng sinuptan kag wala asang giliyon nga makita ang obra karon nga pandemic. Suno sa iya, ang iya pamilya ang naghatag siya sang kusog kag kabakod, ilabi na sang yara siya sa isolation facility. Actually, I'm very, very happy, no? And thankful this Tama. Thankful this Tama. Na pagkabalik today, nakita ko ng family ko. I've been away for how many years and then to be with my family for good. So, it's a mixed feeling. Aside from happy in the sense that I am already with my family, sad because I don't have any more work. Go muna wala, feeling. And then what's going on, many people say that you don't have to feel sad because of what happened in
knowing what happened in Afghanistan right now, lumambat mo lang less ka kaya nakapuli ka, what if wala ka nakapuli, ano yan ng matsalun sa pamilya mo mismo. Anay DJ sing isa ka radio station sa Bacolod, Siroli. Magluwas sa bulig pinansyal nga iya ginapaabot gikan sa ahensya sang gobyerno, naggalao man siya nga makakita sang dugang oportunidad sa trabaho, agud bisan paano makabulig sa pamilya. Inspirasyon karon ni Rolly ang iya mga inagyan sa luwas, agud nga makabangon sa hangkat sang pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga katapos ang New People's Army kag isa ka soldado ang patay sa engkwentro nga naglutad kay nasang aga sa barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Mga pumuluyo, ginsapol sang Army kag sang PNP kag gipahangop nga kung sige nila sa pupo ang mga rebelde, maipit sila sa kinagamo. Yaring report. Ang ini nga sunod-sunod nga mga nilupok ang nagpukaw sa mga residente sa barangay Kapitan Ramon sa Silay City kay inasang aga. Ang Hacienda Raymunda ang natabuan sang encounter sa tunga sang Army kag NPA ang hindi maglayo sa barangay hall. Gani naglanog ang nilupok sa barangay. Si Lucia Navarez, ginkuha sang iyang anak sa iyang balay para mapanayo sa encounter site. Nakulbaan sila sang mahimo nga matabo karon sa gabi o kun sa buwas. Ang balaya gani amo lang na simentado dahil wala tanan ko mauto dira nagpalanago. Kaingon ara sa balay. Sa imo na kadto? Oo, kay simentado balay kuya mo. Pagbati mo sa lupok, ma'am, ano nasulsulong mo? Ay, nagsulgis ko dahil timpo hapon ba? Kunano to man? Ang enkargado sa Hacienda Raymunda nga si Ronnie Joaquin wala na magkadto sa hacienda bangod man sa kakulba. Miss Balay sa mga bataan. Wala ko na kadto. Kaya, why ko yan? Ay, delikado na yan. Kalabat kahit balang ang puti nga daan binuro. Yan ang kadto ko di sa balay nga ginsin ko, sirhin balay kay delikado. So, Di sila yung mga taga-gito nga diridampi nagpakabarangay, tinapit na ko sa balay. Muni nga rin ako, di singko, kami kay delikado. nag-evacuate ka mo, bali? Evacuate kami di sa... Sinapod mo? Damo, arad sila karon may meeting arin di Iban. Mga lasingkos ang kaagahon sunod sa ila, sunod-sunod ang nilupok. Nagapatrolya mga katapos ang 79th Infantry Battalion diri sa may Hacienda Raymunda sa may barangay Kapitan Ramon sa Silay City sa makaengkwentro nila ang hindi magdubo sa 15 to 20 ka mga katapos ang New People's Army nga nanging kabangdanan sa pagbinayluhan na isang lupok. Matapos ang insidente, temporaryo ang naging sirado ang lugar para sa hot pursuit operations ng Army. Amukon nga may pila ka mga residente nga hindi anay makabiya sa lugar. Sa kakulba sa iban nga mga residente, nagpadulong sa barangay hall kay nagatalang-talang. Sunod-sunod ang pagnilabay sa mga salakyan sang Army kag mga ambulansya sa barangay hall. Isa kapag sinapol ang ipatawag para masugilanon sa pulis kag Army ang mga pumuluyo. Ginpahangop sila nga dapat wala nila ginasapupo ang mga rebelde sa ilang mga balay. Ang apektado, ang kabataan, pamilya, bilog na pamilya. Nagkakatruwa sa nagkakatabo, tungod sa pagkukok, sa pumuluyo, diri sa aton terorista ng armado. Ginpaintsindi man sila nga hindi sila dapat magakulba sa armado kay magabalik-balik lang ini sa lugar kung sige nila kasapupo. Hindi magkamuna mong mabason nga kay sila armado. Ara, gihapon ang kahadlok sa inyo. Pero, magapadayon na pala kita nga magkahadlok sa ila tungod sa ilang armas na ginakaptan. Asa sa ano, kita magapadayon sa mga hatang suporta sa pagpakaon diri sa ila sa barangay sa sini, sa barangay Kapitan Ramon. Isa ka soldado kag duha ka mga NPA tanan ang napatay sa encounter. Ginkilala ang napatay nga soldado nga si Private First Class Christopher Alada sa 79th IB. Isa ka lalaki kag isa naman ka babae nga NPA ang napatay. Suno kay punong barangay Rodi Aguirre sang Kapitan Ramon. Lalabyan gid man sa mga NPA ang ilang nga barangay. May mga residente sa sulod sa hacienda nga luyag magbiya pero wala naging pahalin sang Army samtang nagapadayon ang clearing operation. Ito mga gusto kong pa-rescue daw mga pila ka tao? duwa pa sa household. Oo. Subong sa nagtipon sa balay sa iya man nga utod. Oo. Kay daw ginervyos lang gaway na. Kulbaan? Oo, way naka kung ano, way nagbalong kung ano mo nila. Oo. Ato subong to, gapangayon sila bulig. Dugay-dugay, nag-abot ang commander ng 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Javines. Personal siya nga nagpangayo sa pasaylo sa mga pumuluyo nga naipit sa kinagamo kag nag-apila nga kuntani
hindi pagpasugtan ang mga rebelde nga magtiner sa ilang nga mga balay. Amo ginasakripisyo, no? Matabo. Amo ng sitwasyon na matabo sa aton dire, dito na aton, ang pabayaan natin ang armado sa aton, no? So, sa mga naepektuhan, wasin sagid, amo ginaan natin ano, wala pa natin na ginamon. Ginpahibaluman ang mga pumuluyo kung ano ang dapat nga himuon kung may magpangayo nga bulig nga pilason nga rebelde. Ang Kapitan Ramon ang sinigid lamang nanging kilala ka ginadagsa sa mga turista bangod sang matinaw sini nga suba. Ginakakulbaan sa barangay nga ang natabo ang encounter basi makaapekto sa nagatinad nila nga turismo. Sa tripping ni Ruming, nakakadto na kamubala sa kanto ni o kung nakita nyo na ang mga pagbago dito. Ang dalan, nagapahapos ang transportasyon, nagapadasig sa pag-deliver sa mga kinahanglanon sa pang-adlaw-adlaw. Sa Kanduni, ang dalan, nakatimpong sang turismo sang Banwa. Isa sa mga pinakapopular nga destination sa mga hilig ang road trip amo ang Gatuslao-Basay Highway. Dalan nga magaangot sang Kanduni sa Basay Negros Oriental. Pero bangod sang katahog sa palibot, sa pag-agi mo sa sininga highway, naging paborito ini nga stopover sa mga nagabiyahe. Kag nagsugod man ang pagsulpot sa mga kapihan kag viewing deck. Sino ba lang hindi malingaw, magkape kung puro matahom ang imong view 360 degrees. Was, pupunta sa pag-road trip pa kaduni sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Barb, lain gidya ang Kanduni sa last ko nga visit. Sa muna ginakatuan ko Kanduni mag-cover ka mga encounter pa na. Speaking of encounter, pero puliwan ka magbalik, lain na yung Kanduni sa buong Barb. Nag-improve. Kada ko sang pagbago, katahong katama. Na-try mo. Pero medyo layo siya, no? Pagbabakso na Kanduni, kaliw-layo, galing tungod Barb siguro sang dalan nga sementado pasaka. Halin kami ka mga kalang makatuto. Dasig-dasig lang mag-drive, galing mo na medyo liko-liko lang. Pero dasig na malabot mo na kay sementado, gidya all the way na pakato sa babaw. Kis aming ang kalayo sa lugar bala nag-help man na sa imo. Hindi bala nga makapaliwali ba kalawig sa imo nga. Dami istoryahan na niyo sulod sa lakyan. Ang road trip ba perfect gid siya para sa road trip sa mga grupo kan sa pamilya. Kasi matry mo ko. Ganito eh. May tempo. Kagapit ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!